Sa Talisay City, probinsya sa Negros Occidental, isa ka poste ang hinali nga nagdaba-daba. Samtang sa Barangay Singkang Airport naman, syudad sa Bacolod, himata nga may ara diferensya sa paminsanon, ginatanaw nga kausa sang nagluntad nga sunog. Yaring report. Ginhingagaw palong ang kalayo sa padayon nga nagabagabaga nga poste sa Barangay Zone 12A, Carmela Valley Homes, Talisay City. Unang ginkakulbaan sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang posible paglaptas ang kalayo, ilabi na nga madamo sa nagalinabay sa nasambit nga lugar. Makita nga nagalunay na ang pila ka mga kable sang poste sang telepono. Sa ikatatlo nga tion, girespondihan sang bombero ang Barangay Singkang Airport bangod sa sunog. Isa sa tatlo ka totally damaged nga puluyan sa Henrietta Village ang ginatudlo ginhalinan sa kalayo. Apang halos hindi na mapuslan ang ikaduha nga panalgan. Nakahapanimaw ko nga do baho aso. Yari din nga ako ngay nablos so. Gastoryan kami ko tawan tawabi kun din lang gabaho ang aso. Magbalik kaya ko to dito nga gadaba-daba ng kalayo. Laila balay ni Papa yung sanga ko nga bayaw. Ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection nagatudlo sa isa ka mentally challenged nga himata sang pamilya nga kausa sang kalayo. Panugyan sa BFP, bantayan ang makapareho ni alias JR. Ilabi na, ipalayo ang mga posporo o kun lighter. No injuries, no? Lagi ni siya na compound, so that is why siya magdako, kag na-respondihan naman dayon. Hindi maintindihan. Hindi na maintindihan siya mga gambal, hindi mambalayan. Masobra 100,000 pesos ang halit sang kalayo sa tatlo kapulian nga human sa light materials. Insige naman nga napalong ang kalayo bangod malapit sa dalan ang compound sang mga De La Cruz. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.